hugot na nga ginapatuman sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang Regulation Ordinance 2008-393 nga nagahatag sang mga penalidad sa mga driver kag konduktor nga nagabayulara sang traffic rules and regulations, ilabi na sa naga-overload nga mga modernized jeepney. Sa interview sang Bombo Radio kay retired Colonel Alderico Garbanzos, head sang nasambit nga opisina, iyagin pahayag nga naghatag na ini sang instructions sa mga assigned personnel sa kada terminal. Suno kay Garbanzos, pag-isyuhan sang citation na ticket ang mga driver bangod sila ang responsable sa pagkontrol sang nagasaka nga mga pasahero. Base sa ordinansa sa idalom sang Section 1B7, allowing passengers on board in excess of the registered seating capacity, may ara sang nagakaigo nga penalidad nga nagalabot sa 300 pesos. Dugang paniya may ara sang naga-duty tubtoblas jes sa mga terminal nga kung sa diin responsable man sa pag-inspect kag pag-document sa mga naga-overload nga mga salakyan kag kung sino man ang mga personnel nga nagapabaya sa ila trabaho ang dagdagan sang disciplinary actions. May ara na ko na instruction no nga ang aton nga terminals dapat ma-check sang aton nga mga na-assign dira together sang ilang supervisors. Kami iya subong no may instruction naman ako nga kung diin ini nagakatabo ini during rush hour sa aga kag sa hapon kag kung bisa kung grabe kung mag-ulan amo ini nga mga season or mga time wherein nga nagakatabo ining overloading. May mga immediate kami nga mga tao nga magsaka dira no kag mag-conduct sang inspection kag mag-document para nga ang pag-implement naton sang aton nga regulation ordinance baging talunsay kag wala na sang question.